Sa mga konsumidor sang kuryente sa pila ka lugar sa Iloilo City, magpanghanda na bangon sa Domingo, Abril 28, may 12 ka oras nga power interruption nga ipatuman ng more power. Halin alas 5 sa kaagahon, tugtob alas 5 sa hapon, madulaan sang supply sang kuryente ang kapugusan nga diversion feeders 1 kag 3 kag porsyon sang Molo Feeder 2. Apektado sini ang madamo nga kabarangayan sa city proper. Duha naman ka oras ang power interruption ang maeksperiensyahan sa pila ka kabarangayan sa idalom sa gihapon sang Molo Feeder 2 kag porsyon sang Molo Feeder 3 nga nagasakop sa iban pagid nga kabarangayan sa city proper kag pila ka barangay sa Molo. Ini ang magaluntad alas 5 tubtob alas 6 sa aga kag alas 4 tubtob alas 5 sa hapon. Magapatigayon na ang more powers ang clearing sa mga linya nga nagaagi sa mga kahoy, magailay sa mga cross arm kag magapatindog sa mga konkreto nga poste.